Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Magbanua, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo.
Padayon Aksyon Radyo. Magbanua, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa Balik diri sa ato nga pagpangalagad kamo nagapamati na sa Aksyon Report afternoon edition Martes nga presentation sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon na Hinovea. Ako naman si Aksyon Eric Magbanua. Ungot kita sining ato nga pag-cover sa bag-o lang natapos nga parang pelikula lang makitaan sa television pero nakitaan sa mga residente sa Purok Baybayon sa Barangay Banago ang paglumpat-lumpat sang suspect nga may warrant of arrest nga natiruhan sang aton sini katapo sang CIDG Bacolod nga nagresulta gid sa iya kamatayon karon gid lamang nga hapon. Ang lain pa kiti napatay siya sa second floor sang balay ni Purok Chairman Bebo Tiratore sang Purok Baybayon. Ining wanted nga persona nga may warrant of arrest sa kaso nga pagpatay dira mismo sa Barangay Banago. Ara ng SOCO team naga-process na sang crime scene, nagatipon sa mga ebidensya nga sarang nila makuha sa sining nagluntad ga shooting incident karon gid lamang hapon operasyon ini sang CIDG Bacolod. Tabo-tabo tatani nga talakayo karon nga hapon kada kiti nga ato sining oras sado lang kalimitado tungod sini pag-cover naton una na batian sa Aksyon Radyo ang ining parte sa shooting incident kanang luntad karon gid lamang nga hapon. Ato batani karon talakayon ining parte sa pagpaidalom sang ginatawag nga low risk ang Bacolod kag Negros Occidental pero siparon ini karon ni Aksyon Brian Morden sa Aksyon Firing Line tutukan yung gid niya ang ongoing emergency meeting man ni Bacolod City Mayor Bing Lunardia. Kaya plano sang Bacolod Interagency Task Force iapilar sa National Interagency Task Force ang ila recommendation nga ipaidalom sa low risk ang ining
Bacolod kag Negros Occidental. Ti ang Negros subong na paidalom sa General Community Quarantine kag ang Bacolod na paidalon man niya sa Enhanced Community Quarantine. Karon na sa report ni Aksyon Del Salazar, pamatian nyo gilang development ha. Parte sa sininga balita. Ari sa rin niya nato no, si Barangay Kapitan Madilin Diaz, ang mapisan nga kapitan sa Barangay 18, may nag-uli sa iya 6,000 pesos halin sa Special Amelioration Program kay naabdan siya sa kwan, naabdan sa kayuhan sa SSS. Siguro gin kwalman sa vlog gin ate siguro nahuya man guro bla. Ti ginuli igid kay Kapitan Madilin Diaz ang 6,000. Sali niya nato si Kapitan Madilin Diaz sa Barangay 18 kap mayong hapon. Mayong hapon, Aksyon Eric, no? In the sense, yun isa ko ka beneficiary, narilisan ini siya sa April 17. Okay. No? So, ang natabo, samtang may pinding ang iyang bana sa SSS, nag-una siya kaya na-qualify sa actually borders ko lang siya Aksyon Eric, pero dawadaan sila obra, part sila. So ang iya in good faith karon hapon nakadto siya kay gintagayon yan piksa na sila nga na ang ila kwarta nga SS. So before pang yan clear sa ATM nga kun ara naghapit gid siya sa akon. Okay. Abalya ka ano ang maayo ko himuon. Either ang SAP ni akong kwaon or ang SS. Kung natagat siya sa flow, kung ako sa imo, ang SS siya, dahil na iyang sa ahensya na pag-on, nga aradang bana mo nag-deposito. May mga benefits kada. So, kay nagagawa na din man na ang inyo nga SS, pwede mo na siya kung depende sa imo nga mauli, basta once ka lang magkuha sa mga benefits. So, nag-decide siya, kaya ang iyayarason niya, Aksyon Eric, ang suggestions sa gobyerno, na mga non-deposito sa mga ahensya like SSIF, mas lang pag-inanglan. So, natabo, ginuli ito sa akon, gin-withdraw niya sa ATM niya, yung na SS, kag ginuli ito sa akon ang 6,000. Very good. So, natagaan ko siya resibo, na na-accept ko, ginbawi ko ang iyang original forms sang DSW, WD kag ipagauli tulibuan sa kay mampasit kay ang natabo nagkuha na kay kung na-validate ako sa Sabado, nagkuha na diya ang DSWD sa akon, ang treasurer's office, na nagbayad sila sa akon di 1,000,022 pesos. So may-ari ako resibo o di ko papilis kag ipadidak ko sa ila nga amo lang gidaya ang nawakat ko sa akon diya nga barangay. So, mo lang bala makita na kung gusto nila, hindi makukabalo. Pero ang iya, sa mga siyempre na pamatit man siya, sa konsensya, na isantigado sila, ang true intro lang yung proseso sa ilang pangabuhi, ang naging uli ito. Aksyon Eric. So, good gesture, in good faith, ginbalik yung 6,000,000, kag tiyan mo na sila ko balakap nga bisan pigado na ta kon sa maayo nga pamagi blati kon gahimo ka sa katuntuhan ti kung isang konsensya mo ganyan masukot si bokap mo. Pagbason ba lang sa subo nga mga nagakabati sila sa nagakalapabo. Kahadlok sila sa ginahuya sila sa akon bakit kung ano ba sa pila kadlaw nga maigo pa ako. Gani. So napasalamatan ko na. Ang ining SSS di kap, ang sila mo ni kap nga SSS ni pensyon isang bana niya. Yes, ang bana yung tax years ang SS member. So, then apply na sila loan. So, ila na yan loan. Kung sipon ba yan nila, di ba? So, galing, ang yan na lantaw sa mga gabasa man, naman sa mga news. Sa pinakadlaw, si Kapitan yan na naghibo siyang may mga salapton. So, ginuli yan. Masalamat ang sa akon, nga bali sa akon, kapta time, yung nagsap, ako nakareceive ako sa mga kwarta, naku, ginabulig sa amon, kaya wala kami sa kwarta, pisan pagkaon hamon. So, amo na lang.
Oh. Wala ko nga rason. Mayo gid no kag ti sa uliba si matres pa sang SSS nga nagkuha kag limos sa puli nga may ara kay benepisyo sa SSS Kap. Oo, kagabo man nagyapon ko no, si Iselinia. Number 1, maglain pang ila reputasyon kay kabuot nila nga tayo. Correct. O ka, sabagay ka man, buro na problema, di naman na sila, hindi ko na sila malukit. Ay borders na lang sila, hindi ko na sila butanti. So mo na ba lang sa gesture sa bayo. So at least though nami man nga mga gesture no ang nahimo sa imo dira constituents or pumuluyo dira nga nakabatong sa SAP. Anyway, base may ara padakap lang mga maamo nga kaso sa barangay mo base kun i-konsensyahon man sila blakap. So far, na-validate na ako diri ka defense to the max man lang natabo Abo man lang yung matabo sa mga barangay kaya may mga question git. Isa na sa firma, asa sa isa ka balay, nga dapat sa isa ka balay, kung mag-justify mo nga pila ka pamili na nagpa-shiray. So sa kadamo, wala kayo hindi nga DCSD na local, DSWD ang nag-validate sa aton. So I don't know, hindi ko napatapos ng kamuda sa Pahanoboy. Oo. So, kabilugan Kap sa barangay itin, mga pila ang imo na beneficiary sa SAP gani? Ang ako 175, wala na ko ng ayo, wala na ko ng pili nga nag-ayo. Ang kontinto na lang ko sa ginhata galing. Una akong malalang taon, nagkakalatabo sa bilog ng Pilipinas. Sa gina-exhibitionan pa bala, ang staff na kung sabagay, damo, kaya sa nagakinanglan. Damo kasi action iris ang wala ko natagaan. Kaya noon mo kay limitadong quota ko. So, take lang ko dira iya, pag wala na ko lang kasabad, yung maghari siya. Saba dito sa Magbanua. Gusto mo matagaan sila tanan galing kiti amo na bla siling naton limitado ang aton yung resources especially ang pormas ang SAP sa nga mga tinion Oo. So paintindi lang ka diri naman matakot nami maning masakit nga crisis pero diri ka makita ang pumuluyo sa bayo na ng imo yung kapitan, kaya doon sa mga aktig, wala lang gapon na pangaktig. Pag wala ko nila bulagay sa isa ka meeting, amo na balang balang sa iya, paano kabalo kami sa sitwasyon, doon ka matakas ang tao, sa pumuluyo ka. Isa ka dekada, pila ka dekada, ang servisyo mo, iningsap lang, damo, gift ang nagputisay. Nabala? Hindi ka na makumudal na aksyoneris. Gani ba? Sige. Kap, with that note, salamat kid sang time mo sa Aksyon Radio. Salamat kid aksyoneris sa mayong hapon. Mayong hapon, Kap. Una sa balita, una sa aksyon. There you have it, si Barangay Kapitan Madilin Diaz, sang Barangay 18, tinami man nga gesture. I-good faith gin balik yang yasining nakuha nga SAP nga 6,000 kay Kapitan. So ito over ini Kapitan sa DSWD. Kung may mga tao, tani nga mga amo na naka-onisto, huwag kayo tani problema. Kalikiti ko siling bala nga mayarak mo sayang mga tao nga oportunista mo. Hindi makitanan huwag man tayo ka-generalize. Basta gani kwarta pagkamalan, may mga tao kaya nga tuso, kag oportunista. Congratulations sa nagbalik sa 6,000 pesos niya nga SAP sa kay Barangay Kapitan Madilin Diaz sang Barangay 18. Damo-damo patakong tani tala kayo, no? Ano naman nagtulod niya sa maestro ni ho? Agin aresto ka NBI kay amo ni siya nagpalaptay sang pagi sa Twitter nga mahatag sa 50 milyones sa kung sino man ang makapatay sa presidente. Disgrasya. Ay, nga mga tao, mga utok sa tao nga. Kaya sa bungog, hilibion siya, hindi siya mapakana. Amak mo yung usaron mong Twitter account mo. Kadito kahala kahambal kag video sa kagulingon mo. Kamaghambal nga mahatag ko 50 milyones pesos sa kung sino man ang makapatay sa presidente. Ti abi, anong klase utok sa tao? Tiara o? Din pa-operate siya sang NBI, tiklo gid siya. Daraga hilibion. Muning ka pigado sang panahon kag sitwasyon, hala pa sila ya ka tinunto. Mayong hapon ras migo ko ka monitor
Mr. and Mrs. Manuel Ku sang Silay City. Gamonitor gid sa aton sini nga pagpangalagad. Amo man kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey. Gamonitor gid sa Toto Rejan Tan Villalono ara man si Maninay LC kag Alex Nyadas. Gamonitor man si Kevin Chow. Pasustento kag Vicencio family sa Morsa ginatamyaw lang alina kay Kevin Chow. Sa kay Bing Barillo, monitor man sa saton. Salamat, gid. Ay, sa kay nang Anali Cornelio Ramos. Mayong hapon, gid. Madam Grace Fos, God bless na sa imo kag sa bilog mga pamilya. Halong kagida, Ma'am Grace Fos. Sa kay Gerald Paul Agravante. Mayong hapon, gid. Uy, sa akong amigo. Mayong hapon, dira sa kay Mr. and Mrs. John kag Ronalyn Solinap sang RG Sol Roping dira sa siyudad sa La Carlota. Pare John, musta ka da? Na kung mo na tigayo mo tong bugas nga reinforcement mo sa imo diri pamilya sa Bacolod. Paring John kag kumarita Ronalyn Solinap sang RG Sol Roping dira sa La Carlota. Monitor gid sa aton kag nagapamati gid sila sa aton sininga palatuntunan. Nida si Guansida mayong hapon. Mayon dira nga pagpamati gid. Sa Minnesota, USA, garantaw sa aton si Rizalina Alvarez. Rodnel Helbosa Sr. mayong hapon. At sa kay Labayen Eduardo Jr. Ara masa Sinilia Canyeso monitor sa aton kag si Jocelyn Arisitiva Ulak. Joy Angeli Marie mayong hapon. Kay kumari Rowena Jopinis sa Baquiano da mayong hapon dra kag mayo lang kapag pamati. Sa kay Franklin Tilohio mayong hapon dira sa New Zealand. Kalayo-layo no. Karulaan Kabangkalan, pamilya Lindayaw sa sitio Hulugon. Alin kay Nanray Oyanil. Wala kita panahon sa aton sa pagpagalagad Aksyon Report afternoon edition Martes nga presentation magatakop ini temporaryo balik ini buwas same time same station. Ang report ni Aksyon Ed din abuso kag ni Aksyon Dil Salazar karon na sa Aksyon firing line with Aksyon Brian Morden. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Balita Evening Edition upod kay Aksyon Dale kag Aksyon Ann Dipensor. Sa ngalan ni Loverboy Aksyon Marlon Hinavaya, ako naman sa Aksyon Eric Magbanua nagasaling salamat gid sa inyo papamati. Kit anay kita las 9 toto balas 10 i-media Aksyon Night Patrol Program. Mayong hapon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.